sa pinalangga ko na anak ko, yung butangalan. Gani, dapat ibutang Okay mo na? na pinalangga mo, langalan. Sige. Standby anay kita ha, kaya magdulong kita sa inyo sang mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, opisyal na nga gindeklarar ang las 8 sa gabi tubtob las 4 sa aga nga curfew diri sa siyudad sa Bacolod kag ini magasugod na buwas nga adlaw Agosto 9 tubtob sa Agosto 22. Ini base man sa Executive Order number 52 nga ginpaparahog ni Mayor Bing Leonardia. Liwaton naton ang curfew sa siyudad sa Bacolod sumugod buwas nga adlaw Agosto 9 tubtob Agosto 22, magasugod las 8 sa gabi, tubtob las 4 sang kagahon. Sino ang exempted sa sininga curfew? Ang mga emerhensya, public emergencies, pareho sang ambulansya, mga kung ang ining bombero, kag kung may calamity kung disaster. Nagakinanglan sang medical assistance sakay sa ambulansya o kung pribado kag pampubliko nga salakyan, nagaobra sa night shift sa private establishments, media practitioners, mga opisyal sang gobyerno ka empleyado o kung mga frontliners lakip na ang PNP. Para ma-exempt ka sa curfew, dapat ipakita lang ang valid ID agun makapamatuod nga yara ka sa sining mga exempted sa curfew. Sulito naton liwat para sa kadagan sa tanan, sumugod buwas pa Agosto 9 ang curfew, las 8 sa gabi tubtob las 4 sang kagahon. Sa iba niya balita lokal, mag-resume na ang operasyon sa Outpatient Department o OPD Services ng Corazon Ocsin Montilivan Memorial Regional Hospital sa Agosto 12, 2020 apang magapabilin nga hindi magbaton sa pasyente ang Department of Obstetrics and Gynecology kag Neonatal Intensive Care Unit sa idalom sang Department of Pediatrics. Ang Department of Surgery nagapabilin nga limitado sa extreme cases ang akomodahon nga pasyente. Sa advisory nga ginpagwa nga permado ni Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief tusang hospital, may 82 o kuna 88 ka mga health care workers ay nagapabilin nga naka-isolate agud tapuson ang ila nabilin nga napulo ka adlaw nga quarantine period sa piyak nga nag-negatibo na ang mga ini sa RT-PCR test para sa COVID-19. Ang iban pa nga mga medical departments magapabili naman nga operational lagip na ang emergency services. Samtang padayon ang pahanumdum sa hospital sa publiko nga magsuksok sang face mask kag face shield lagip na ang pag-obserbar sang social distancing. Nagpatigayo na sang nagakaigo nga tikang ang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod agon mapasiguro ang seguridad sa ikawing lawas sa mga empleyado ilabi na sa bahin sang government center kasunod sa natabo nga kamatayon sa isa ka empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay City Administrator M.A. nga skeletal force kag shifting ang duty sa mga empleyado sa nagalain-lain nga mga departamento agon ipasiguro nga padayon ang serbisyo nga inahatag sa siyudad sa publiko. Duwa man ni ang istrikto man ipatuman sa siyudad ang implementasyon sa health protocol sa tanan nga mga individual nga magapadulong sa NGC. Nagbatyag man siya sang kangawa sa damnag lang nagwa nga resulta sang RT-PCR test sang pila ka mga empleyado gikan sa Land Tax Division bagon magluwas na patay mayara pa sang duha ka mga individual nga nagpositibo sa virus. Kada semana may bago nga shift nga masulod ni empleyado. So ang guado skeletal workforce or alternative work arrangement kita dara subong sa NGC, sure nga ang kada opisina may ara gid sang naka-assign nga mga empleyado nga dapat gina-perform adlaw-adlaw. Si City Administrator M. Ang.
Gina-encourage sa Bacolod Interagency Task Force for COVID-19 ang tanan nga BPO company sa syudad sa Bacolod nga ipasiguro ang maayong ikayong lawas, safety kag proteksyon sa mga empleyado. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran nga human ang commander sa Bacolod IATF nga iyan obserbahan nga madamo sa call center employees nga ginakakas ang ilang face mask pag abot sa ilang cubicle. Sinasabi si Alcalde, hindi inima nami nga himuon ilabi pa nga nagatiner ang mga empleyado sang tubtob na 10 ka oras kag wala man gina-off ang ventilation. Dugang pa ni Familiaran, tuyo lamang sa iya panugyan agud nga malikawan nga maglapta ang kagaw nga ginadulot sa COVID-19, ilabi pa ang kada BPO companies mayara sa masobra 30,000 ka mga empleyado kag man sa karon ang isa sa ginasaligan kon ekonomiya ang paghambalan. Well, honestly, nagsulat gid ako sa each and every BPO companies nga diri sa Bacolod. And gin-distribute na last Tuesday. Because Action Brian, may mga reports pala kita nga nabaton nga kunara na sila sa station, ginakuha nilang ila mask. I don't know kung gina-sanction na or gina-allow or gina-tolerate sang management. But hindi na sinami nga practice. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang magapatigaw na sang online sesyon ang Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod sa sining palabuton. Sunod kay Vice Mayor Alcide Familiaran, ini nga plano nagatuyo nga mapungga ng posible dugang pang problema nga mahimo idulot sang virus sa ilang mga empleyado kag mismo miyembro sang konseho bangod sa ila exposure sa ila tagsa ka mga opisina. Duha pa ni Familiaran sang nagligad nga adlaw patigaw na sila sang nakaigo nga dry run paagi sa bulig sang technical support team sang SP. Ginpasiguro ni Familiaran sa Bacolod noon nga sa piyak sang sining nga plano, mayara sang skeletal working force nga maga-duty sa ilatag sa mga opisina para mag-akomodar sa mga concerns nga napalambot sang pumuluyo. Ginpaidalom sa swab test ang team sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagasugat sa mga LSIs kag OFWs nga nagaabot sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Zephard Gerhard Kailian, 3 ka team nga ginalakipan sang tig-anom ka mga personnel ay nagabulos-bulos sa pagsugat sa mga repatriates kay ginapaidalom sila sa swab test matapos ang ilang nga trabaho. Dugang pa, sa karon padayon man ang pagserbisyo sa PDRMO kag nagapasalamat nga hilway sa virus ang mga non-medical frontliners. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapakapebla, ginarekomend naton sa inyo ang Black na kay nag-brown out kita. Sige lang tayo anay sa Facebook, okay lang? Sige lang tayo sa Facebook anay. Manamyaw lang kami anay kay nag-brown out kita ha. Meter, no? Anyway, good morning Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday ko no sa kay Ermi Hungko Orola. Birthday niya karon nga adlaw. Happy birthday Ermi. Happy birthday. Kay Remia Garcia, good morning. Susette Lumeda, Edwin Miranda Sr. Bro, mayong aga dira sa imo. Si Sir Elmer Bonilla, ara na gid siya. Ara na gid siya? Separate na sa Police Station 6 man nga naga-monitor. Okay. Sige, good morning. Sa iban pa gid naton. Helen Fabale, good morning. Dali lang ha, kaya nagbalik na ang aton sininga power dito sa transmitter. Sige ha, sa atong kapiliwat ha, ng Dr. Fritz Black Coffee with no sugar, atong ginarekomendar sa inyo ha.
kag nagapanubo una bulig ining hindi kita matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo sang risgo sang diabetes, nagatino sa aton colon na kontina ilikaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Dr. Alfred's black coffee with no sugar with mangosteen. Pasaylo nga natulak kami sa kanginan. Sige sa aton nga mga kaksyon pasensya gid kay round out kita sa transmitter naton. Anyway, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo. Pilipinas, ginabiyabi ang tanyag sang Russia nga mag-supply sang COVID-19 vaccine. Samtang mga puerto sa pungsod, pagalimitahan na ang face-to-face contact. Detalye sa mga balita nasyonal sa mabalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning kay Helen Fabali sa kay Adfe Caceres. Morning, as lang ko to, ano katuon nga, balik naman ang curfew, 8 to 4. Ang malita na gani, bagulang. Real ang na curfew, real. sugod buwas, alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kagahon. Yes, Hindi malipat ha, mga kaksyon. Tuod na siya. Agosto 9, masugod, hasta kita sa Agosto 22. Adfe, okay? Clear na kita. Copy. Kay Gracia Juarita Horvidalia. Good morning, Action Radio. Migoraton Phil Alonsagay, Edwin Pinada, Heaven, good morning, man. Sa kay Madge Guwili ni siya. Do parmi lang ko nang question sa kadok parmi ko nang burnout sa Bacolod. Natural lang Sineko. Si Sineko makutonta. Sineko kay sila na. Sa kay Miss Christina Minyas Villalobos, good morning Action Boy kag Action and morning man sa tanan. Sige, good morning man dira sa imo. Sa kay Sir Bambi Padernal, kilala mo ni sa no? Kumpare mo? Kumpare mo na Bambi Padernal. Basta pamilya niya sa sakon. Sige. Ems Mendoza, good morning, man. Sa kay Miss Heaven, good morning. Okay, dahil kay nag-loading ang aton Sa pamilya o season dira sa may USA, kay Kiting, kay Haide, good morning. Gamonitor man isla perme. Sa akong friend dira sa Thailand, si Elizabeth Lamprea. Good morning. Action Boy, Family Lamayaw, Sara Vista Alegre, Julio Gina Malilin Tomtom from Kokoy Lamayo. Naga-monitor man subo. Oo. Sige. Julius Lamayo? Yeah. Kokoy Lamayo man eh. Okay. Kilala mo na eh? Oo Yeah. Si Rona Pilada Lewis, dira sa may USA man eh. Si Rona. Taga dito Dami nito sa nila. amon nga nagpa-US na. Ginabang-abang ko kada wala pa ka-message si Miss Jean o si Sir. Okay. Diba? Avid, gina siya per Si mo. Vanessa Mayo, guro kag si Star Mayo muna. Ibigay na isla Sige, nila nilisa profile niya name lang. niya. Oo. Sige. Standby na sa mga balita national. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian, ang life extension Edition.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginabi-abi sang gobyerno sang Pilipinas ang tanyag sang Russia nga mag-supply sa pungsod sang potensyal nga COVID-19 vaccine kag magabulig sa pagtinghua batok sa pandemic. Ini ang sabat sang Department of Foreign Affairs sa una gipahayag ni Russian Ambassador to Manila Igor Kovaev nga nagpabutyag sang kahandaan sa pag-supply sa Pilipinas sang vaccine nga ginlaragoy nga safe kag epektibo nga bulong para sa COVID-19. Sunod kay DFA Assistant Secretary Eduardo Miñez, ang tanyag sang Russia ginrefer na sa mga natungdan nga ahensya para sa proper assessment kag evaluation. Sa online media conference, ginaduso man ni Kovaev ang pagpatigan sang clinical trials kag pagtukod sang vaccine production sites at iyon nga maprobahan sang Philippine authorities. Nadugangan sang duwa pa ka overseas Filipino workers na napatay bangod sa pagsagabong sa Beirut, Lebanon. Sunod sa Department of Foreign Affairs, base sa update halin sa Philippine Embassy sa Beirut, nagsaka sa 4 ang napatay nga Pinoy bangod sa pagsigabong. Nagsaka naman sa 31 ang mga Pinoy nga nagkalapilasan. Ginpahayag sang DFA nga isa pa ka household service worker ang nadula kag padayon man nga ginapangita. Sa mga napilasan nga Pinoy, duha ang kritikal ang kondisyon sa risk hospital. Ginpasiguro naman sang DFA nga padayon ginabantayan sang embahada ang kondisyon sa mga Pinoy sa Beirut. Mas sobra 200 ka Pinoy sa Lebanon nakipangbangkay sa 4 ka napatay sa explosion sa Beirut ay repatriate papauli sa Pilipinas sa Agosto 16 pagi sa chartered flight nga ginbayaran sang Department of Foreign Affairs. Ginpahayag sang Office of Migrant Workers Affairs ng DFA, ginapamatian ni Presidente Rodrigo Duterte ang panawagan sa mga Pinoy nga yara sa Lebanon, rason nga magapadala sang chartered flight. Halin Disyembre 2019, ang ginumpisahan sang DFA repatriation activities sa mga Pinoy sa Lebanon, kag sa karon may 1,508 na ka-Pinoy ang nakapauli sa pungsod. Sa iba nga balita national na kumpiskar sa National Bureau of Investigation o NBI ang 10 million pesos nga balor sa ginasuspetsyon o kung ginasuspetsuan unregistered pharmaceutical products halin sa Chinese national nga napasawan nga magpakita sang lisensya sa pagpraktisang medisina sa Pilipinas. Sa Hulyo 24 ng operasyon sa syudad sang Lapu-Lapu, ang NBI agent sa koordinasyon sang pulis pag Food and Drug Administration ginaresto si Liang Peng matapos niya magbaton sang mark money halin sa operatiba nga nagapakuno-kuno nga medicine buyer. Sunod sa NBI, nakumpiskar sa ila agents ang mga box ng unregistered, mislabeled kag unbranded medicine nga may label sang Chinese characters kag na-discover sa madamo nga hospital beds nga kalabanan naga-cater sang Chinese nga mga pasyente. Ginanunsyo naman ni Caceres Archbishop Roland Tria Tirona nga duha ka pari ang nagpositibo sa COVID-19. Sa anunsyo ni Tirona nga nag-post sa Catholic Bishops Conference of the Philippines website, isa sa duha ka pari ang nagpositibo matapos nagtambong sa pagsungko o pagbisita sa imahen ni Our Lady of Peñafrancia sa parish. Tungod sini, suspendido ang tanan nga aktibidad may kagtanan sa traditional nga pasungko activities. Una, diri ginanunsyo man sa Caloocan Diocese nga si retired Bishop Jogracias Iniegas, isa pagid ka pari kag isa ka deacon kag duha ka seminarians ang nagpositibo sa virus. Ginapabot niya mangin limitado ng face-to-face contact sa tanan nga puerto sa Pilipinas matapos nga ang Bureau of Customs kay iban pang ahensya naghimo sa collaborative effort agud nga i-implementar ang streamlined online custom procedures. Ang BOC, Philippine Ports Authority, Department of Trade and Industry kag Anti-Red Tape Authority nagperma sang joint memorandum circular agud i-formalize ang ila collaborative relationships para i-implementar ang automation processes sa Bureau. Ini ginalakipan sa mandatory requirements para sa online filing kag proseso sa application sa permits, licenses, and gate passes. Subong man ang online payment of sang port G's fees, terminal handling, kag iban pa nga mga charges, customs duties and taxes, kag shipping lines charges para sa pag-release ng cargos sa Metro Manila ports. Samtang si Anay ako na latnan man sa COVID-19, si Anay Manila Mayor Alfredo Lim, sunod ini sa pahayag ni Mayor Isko Moreno sang Manila. Apang gidpahayag ni Moreno nga ang Anay Local Chief Executive wala ini mapatay suno man sa mga nagalapta nga mga balita. Suno sa kay Moreno nga kumpirmado nga may COVID-19 si Lim apang sala ang ginbalita nga patay na siya. Si Moreno naghimo sining announcement samtang gin-report ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 ang mga nagkalamatay kag recoveries sa syudad sang Manila.
Sa karapusan nga balita national, wala sang ibalo si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin sa numan nga pagpanugot para sa Chinese survey vessel sa Exclusive Economic Zone kung EEZ sa Pilipinas. Sa Twitter post, ginpahayag ni Locsin nga ang iya lamang naibaluan nga ginpahanugutan amo ang US survey ship kag French vessel. Ginhimo ni Locsin ang komento sa isa ka tweet nga nagpahayag nga isa ka Chinese survey vessel ang nakitaan sa Reed Bank area. Ay nasambit nga barko, nagbiya sa China sa tong Hulyo 22 kaya nagabot sang Agosto 6. Sa sabat naman nga tweet sang Indo-Pacific News, ginpahayag nga wala sang pagpamatok halin sa Philippine Coast Guard ang pagsulod sang vessel. Ginmando na ni Locsin sa Department of Foreign Affairs Office of Asian and Pacific Affairs nga osisaon ang nasambit nga report. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para sa Kabla sa mga bukol nga natubo sa inyong alawas, sis manukun tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi, base magmalignan. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag-iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Nagtanduay. Okay, so good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Sa kay Pearl Buenafe Galunan, kagay Attorney Alan Galunan dira sa siyudad Sambago. Good morning. Morning! Salitong ko lang taga Bago ha. Alas 12 karon masira ang merkado ha para sa disinfection, basta lipat lang mo ha. Rona Ayaw Pilada makalipat. Lewis, mga aga. Sa kay Ems Mendoza, tabiyawan ako ng tatlo niya kakabataan sa Mansilingan, si Mia, si Tata, kag si Ella Pabiliar. Novi Valencia Subaldo, good morning. Christine Coloso. Sa kay Raymar Endico, nagapamati gid siya. Sa kay Roberto Hera Posco Caraballo, good AM Action Boy, monitor kami diri sa Hutuda. Ang dumanan, Okay. Hutuda, Handumanan, Bacolod. mga tricycle drivers kag operators na. Tsak-tak. Sa kay Rose Villarmente, good morning sir. Pabati ako sa family Villarmente sa Lacson, Bago City. Den dito. Ang den? Ano Rose ko no? Villarmente Sa den. sa Lacson, Bago City. May Lacson sa Bago City? May sa Bacolod ni? Banggalakson. Okay. May Bago City sa Butang. Nakabutang Bago Banggalakson na City. muna tayo sa una. Muna ginapangangkot yung ginsimo kay Balan kung taga Bago kay ginala niya. Basta Bago, bala ko na yan. Mga Josephine. pasikot-sikot. Josephine Cardinal Abrigo. Dugay ta wala ka kuanaw, kita nayaw.
kay Josephine Cardinal Abrigo. Good morning. Sa kay Solping, good morning man. Sa kay Xavier John Philip, kag kay Martina Gonzalez, nga nagalantaw man subong nga aga. Good morning! May problema, gini nga ako niya nga kung ano mo nga driblang monitor ko. Kaya nag-untat siya. Doon sa galoda yun yung mga ano. Ano na sa man na? Bailanda. Kay Jen Buerom, kay pare Arlene Buerom, good morning. Dira sa siyudad Sambago. Teresa Linaha Kayaw, ang mga usual. Kamalo na ko action boy kung nga naga-loading na siya or wala na siya ga-function. Sag ulo na ni action boy ang iyang greetings. Ay, sadlaw-adlaw lang aris. Si Vanessa, pabala ako bikon ikaw man ni si Star Mayo, nag-ilis si Wasis ang iyang akuan, no? Lato na ba si ma-reply na sa karon na? Ma-reply na siya. Sa kay Alex Fuentes, good morning. Nagalantaw sa daw. Sa kay Annie Ruffles, shout out from Okinawa, Japan. Good morning. Good morning, man to sila. Morning, guro eh. Sige, standby na kita sa aton tugang nga mga balita. Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag sa detalye sa ngaton balita international, nagsaka sa 17 ang patay, isa kagatos ang pilason, nga may 15 ang seriously injured sa pagpasing passenger jet sa runway sa New Delhi, India. Ang Air India Express jet may 190 ka mga pasahero kag crew nagalin sa Dubai pagkatapos sa Kodi Airport sa southern states ng Kerala. Ang nasamit man nga eroplano amo ang coronavirus evacuation flight. Sa ato naman balita sa patag sang pagnegosyo, nagasalig karon ang Duterte administration sa pagpasar sang Bayanihan to Recover as One Act kang ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021. Subuman ang Build Infrastructure Program agud nga mapabalik ang ekonomiya ginigo ini sa COVID-19 pandemic. Ang ekonomiya sa Pilipinas ang nagsarurot ini sa 16.5% sa ikaduhang quarter nga mo ang pinakamalala nga na-record sa halos 40 na katuig. Ang duha ka sunod-sunod nga quarters nga mong Enero tudto Marso kag Abril tudto Hunyo sang negative gross domestic product nagdalaman sa pungsod sa ginatawag nga technical recession. Ang una nga natabo sini humalin sang 1991. Suno kay National Economic Development Authority Acting Secretary Carl Kendrick Chua nga ang economic performance ang bagod ini sang krisis karon bangod sang COVID-19. Sa dugang nga pagpahayag nga ang economic contraction ang ginbasol ini sa pila ka bulan nga lockdown na gumakontrol ang paglaptas sang COVID-19 sa pungsod. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang Hong Kong dollar may baylo karon nga 6 pesos kag 32 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo naman nga 35 pesos kag 82 centimos. Kag sa aton showbiz balita action boy, again sa star diri sang aktor nga si Matt Evans. Ang pagka-aresto bala sa action boy sa kapulisan nagligad nga si Mana inibangod nga hindi tungod sa akusasyon nga ginsakit niya sadto ang iyaman anay ka relasyon nga si Jonelyn Hickens. Sa report ginapahayag nga tuig 2012 pa sang ulihi nakit-ani mata si Jonelyn. Inimanda ang tuig nga ginapasakaan siya sing kaso nga paglapas iya sa anti-violence against women and children. Amo na siya si Pedro Pinduco. Oo. Siya ni sa laksagad. Madamduman action boy, nagligid nga si Mana, ginaresto ini si Matt. Bangod iya sa mismo sa sulod sa nga iya nga balay sa Sampaloc, Manila. Sa warrant of arrest man nga gin-issue sa Pasig Regional Trial Court Branch 12. Apang nakapiansa ini sa 36,000 kag dirigin na klaro sang aktor nga ang akusasyon batok sa ining allegedly sakit niya ang iya nga anay partner ang na-dismiss na iya sadtong tuig 2013 pa. Kag tapos action boy ginpayag niya diri nga iya ginkakibot na akig siya pagkabato niya sa tong warrant of arrest nga agin balik pa na nga 8 years ago na action na boy pero nagbalik pagid na iya. Kasi may bago naman siya nga pangkastigo, wala?
Wala ko na? Wala gin clear ya nga wala gid ya. Ati sige, imo mo na. Wala na sila nakita nay Ang sa tawon niya sa warrant of arrest, di kung saan pa na nga kaso. amo na gani. Ti 2013 pa daw sa nga gindismiss ang kaso. Na palang point ko no nga happily married na siya. Tapos nagwa pa ini ang mga issue para sa iya. correct. O, di ba? Kung ikaw be. Ay, ito yung pangastigo, why? Balita sa sport. Nangin positibo sa COVID-19 ang anay 3 Division World Champion nga si Jorge Linares. Antes ang isning enkwentro kay Javier Fortuna sa Agosto 28 sa Fantasy Springs Resort sa Indio, California. Ang 34 anyos si Linares nga may professional record nga 47 ka daog ug 5 ka pierde nga may 29 ka knockouts. Nagbisita pa sa Pilipinas sa agud mag-sparring kag buligan si Manny Pacquiao sa ikatatlo nga away kay Juan Manuel Marquez. Ang Linares versus Fortuna nga yara nakataya ang WBC Diamond Lightweight Championship ang ginkansilaran ay pagkatapos ang test results. Si Jorge Linares nga natala na sa masunod niyang away sa Indo, California, USA positibo ini sa bago nga coronavirus sunod sa co-promoter nga Taken Promotions. Balita espesyal! Alright! Bom, ko pang makonda. Sundan ko yung energy! Alright! Okay, kasi wala masukot ko isang hindi ko mahambal na energy action boy! Kulang ka na sa energy, ha? Gani- Kigan ka na ang ni pagka- Dennis. Ang founder sa Energy Fans Hindi, Club. presidente. Dali lang. Presidente. Happy birthday, anagali kay Mama Titing Valencia. Halin ini kay Novi Valencia Subal. Gisukot sa gid kada. Correct. Kagawad Ulay Abalahon, good morning sa may kabog. Ay, anong pagkatang mo mga Apang tamihon ko lang na parang malipat. mahirap na. Rodolfo June Balkin, happy birthday. Happy birthday man sa akon nga kwan sa una ng ano ganina co-employee bla daw. Rosemary Alcantara Sugilon, 65th birthday. Happy retirement. Ma-retire na siya, 65 ka na mo. Tsakto. So, happy retirement, Rose. Kabay pang maka-enjoy ka sa imo nga retirement. Rosemary Sugilon, happy birthday. Yes. Happy birthday, ma'am. Halin ini kay Cecilia Alvarez pagid. Cecilia Alvarez, supod man na namon, nag-retire man na siya, nagpa-Amerika sa iya. Wow. Abang pa-Amerika siya, hasta subong daw ay pa kumpadal ang tennis. Pila na katuig. Ang punta daw doon kayo na to sa US. Wala Upod gid. kami Wala ng gid pa sauna. batsag. Oo. Wala gid pa batsag. O, isa ka gurok balos ang size ang akong tiilay. I-message bro na. Wala ka message. Alam mo sa mga muning ako nga size, oh. Gulat-ulat lang ko, di. Nahinugay, nakugan na rin nato. Ang pangalan, Amo ginasaya. Ang pangalan, natutuda mo gitang ginalawag. Basta sa bago mo na yan mo. Sa bago, basta taga-bago na yan, muna panawag sa akon. Ari na to, ganyan. Pero kung Kaya kaping pa makadari, niya, kumplito ginaya. Oo. Hindi na yan nato or nuts. Renato, Nugay, pwede. naku Renato. ay, kalahin si Renato. Sige. Dali na kita action boy sa aton man balita espesyal. Aton lang sugpunan ang nakalain-lain mga kahulugan sa kada heart emojis. Actually, ti una, nag-mention man ni Action Eden, ti subong sugpunan lang danay ni Action Ann. Dali lang. Kaya nasa Facebook, tato ginapabalong taga-bago, bala. Buwas nga dala, karon ti alas 12, sa merkado, dira, masira ang merkado sa bago, kay may disinfection. Mabalik, buwas. Ang operation Dasig sa lang man na. Bago City Public Market. Para kabalo dira mga taga-bago. Sige, go. Dasig lang ng disinfection, kag ti kung subong nga aga, pamalaklo na ka mga daan. Kay para, wala problema. Kung may nagbakal. Mga bakal. Meron na. Taga-bago Utang. pa. Taga-bago ka. Kung Kilala wala- mo section boy. Kung wala Taga-bago nagbakal, ka. utang nga. Sto? Tsakta. Sige. Sige na, action boy. Diri na kita. Familiar ka sa broken heart. Nga Broken heart emoji. Oo. Kaya hindi lang daw colors na narigat. Subong niya daw broken heart. Oo. Kaya nang do ka mga combination, ni siya sa nga nagkalain-lain man nga makita ni mo color,
ang ano may ara pag sa gani nga mga facial expression ang mga emojis gani. So ari do consolidated na siya nga mga Hindi, type heart of lang yan. heart Yung estudyanta, heart emojis. Ting broken heart, ano? Broken hearted siya. Oh, gani. Wala ibang dami. Even Ha? broken hearted action boy. Correct. Di syempre inablang nainit ka na or sometimes na disappoint ka busy mo nga partner, do gusto mo ibunto na lang ang tanan mo nga kainit sa iya. Amo na nga broken heart. Broken heart. Kita ko na, ang broken heart na. Oo, kita ko na ang emoji. Kagi ka na Wala. Parang isa ko na nakaagi ka na Hindi ko balo mga padala dasang may emoji. Amo nang pinaka-budlay. May masiling ka pa kakita ko sa emoji. Hindi ko kabalo magpadala ng emoji. Hindi ko magamit kabalo maggamit na. May emoji. Wala din dudloan actually Dahil da. na yung mga emoji na. Dapat kabalo ka na Sa inyo na lang na iya. para i-send mo bala si mong asawa. Oo, syempre may ara bala sa Uy, nanay, type asa. of emoji nga pwede mo nga ma-send sa iya para ipabatsyag mo ang Kabalo imong man ko. love. Pagamuhon, kung pagkita nga akong pangabuhon na. Drawingan mo lang So, ano ba na da? Ang sunod action boy, heart exclamation point. Ano na sa tsura Heart na yan? exclamation point. Pwede na siya makita doon sa Facebook, hindi? Hindi Makita siya to the action, El Rey? Wala man ako si Action Ray. wala Wala sa- siya hindi ga sa heart mga, emoji. ano? Wala siya, no? Wala sa, hindi sa... Anong tsura yan na? Abi ang describe? heart exclamation. Kato nga sang heart may exclamation point. Muna? Yes, action boy. Anong Amo na butsilin siya. sina- Ang butsilin Araw? siya na iya. Ano? Amo na! diba? Oo, may exclamation point. Anong mo silingon sina? Ang butsilin sina action na boy, do inaplang ginapakita mo ang imong genuine love to other person. Do gina-emphasize mo gid. Oo. Na-emphasize mo gid ang imong love. Amo na nga may exclamation point. Yes. Kung may question mark, Dali lang pakita ko kung Yeah. ano yung Imagine may question mark Kung may pala. question mark, maybe. Sa ako lang yan. Basi may ano siya, Duwa-duwa. nagduduha. Duwa-duwa. May pagduduha kung ano ang iyang feeling. Sige. Ang sunod action boy, 2 static pink hearts. Ini naman niya daw siling ni super flirtatious. Flirtatious siya. Gano'n siya anong magsiling ka static heart? Gano'n siya? Anong tsura ya? Dali lang kita. I-search na nabing Ano static. bala kay describe to dayon? Pasantang ka pangita kada. Good morning anay kay kay Yoni, Maring Yoni, Barera kag Kutok Barera. Good morning, good morning. Pamatin sila. Mabuti si Paring Kutok, retired na ni. Retired na ni guro si Paring Kutok ay. Barera, kuha ni sa mo budget officer sa Siyudad Zambago. Si Yoni, kuha ni saya ng administrative officer sa Siyudad Zambago. Good morning sa inyo nga duwadra, Maring pare. Ate, nag-retire naman gali. Oo. Retired man na gali siya. Kitaan mo na action boy ang sa mga movie Si na Yuni bala gali, records officer. Oo. ginasugpon mo lang. Sa po ko lang, ano na. Kitaan mo na ang sa mga movie na bala kung in love ang scene nga ginapakita. Aha. Kitaan mo nang dumi nagapalibot na dayon. Nga naga-heart. Heart, Amo na siya ang static. static heart. Amo na sa gali. Oo. Sige. Meaning, ginapakita mo gid nga ano kagid nang do ginapakita mo gid bala ang imo nga pagpalangga sa iya, crush mo abi sa iya, mo action boy. So kilig na kilig ka kumbaga. Kilig effect. Kilig effect. Gabi no. Ang dami. I-search ko naman ang isa. Orbiting amo ni pink static heart. heart to. Ning duwa ni bilog nga heart to, gamo na. Araw na duwa ka bilog na. Oo. Ang orbiting pink hearts. Kadamo sila, no? Ara gali duwa ka bilog no static heart to yung padala ng Action Eden no. Thank you, Action Eden. Good morning dira sa imo. So anong butsilingon niya sila gani? Amo na siyang super flirtatious. Flirtatious. Muna i-send mo sa ano? Sa, wala lang. Sa mo ng mga sabat bala nga. Mo nagali may pamangkot kita ko sa daw ano ganina, Family Feud bala ni Steve Harvey. Na how can you show a man kuno how can you flirt with a man without physical contact? Amo nagali isa ni. Yes. Oo, pwede. Static heart. Pwede. How can you flirt with a man
without physical contact. Amo lang May question. idea ka na, may idea ka na. Nako, good. Very good. Ang next action, boy, orbiting hearts. Ano masayang orbiting heart? Okay. Kita na tayo yan. Heart, tapos na may orbit sa palibot. Ano na sambot silingon? Ang buod silingon naman ni sa iya is mind meld heart. Ano? Mind meld heart. Mind meld. AKA nga may ara kabalasang or the same ang inyong feeling to each other. Kon ka mo ng ano pa nagsiningan ni basta di same ang feeling ninyo. Halimbawa, kung may pareho kamo nga duha pareho kamo ba nag-away kamo. Pero accept nyo kung ano ang kanya-kanya nyo ng mga nahimong okay. Diba? Muna sa gali. Same ang You inyong- understand each other. Yes. Sa muna siya action na, Sabi ko, boy. anay, kung sugot, bruyot, kung hindi, bruhi. Silingin Kung daw. sugot, bruyot, kung hindi, bruhi. Muna sang advice lang sa mga, niya, kung problema, may advice ganit sa akon. Niya do, ang akon, hindi gid siya sa, hindi, amo nang ang sa pagigugma, mula na siya. Kung sugot, bruyot, kung hindi, bruhi. Correct? Check to na action, boy. Ate, sige. Tapos na? Ari pa may sunod Kanyara pa. pa? Basi na, kuha na ta na? Lapaw na ta. Oo. Next naman eh. Sige, basta naman na. Sige. Romo Pasaporte, mayang aga, kag si, may tamyaw, di birthday pagido. Happy birthday kay Diana Kulhe sang Barangay Carabalan from Action Beautiful Dorel. Ay, Correct. beautiful dia. Of course, emphasize gina yan. Amo gina siya. Kaya tamyaw ko lang liwat si Pearl Banafi Galunan kag si Attorney Alan Galunan sa Bago City. Good morning. Si Zet Alunan niya sino ni? Ha? Zet Alunan. Hindi ko siya alunan? Alunan, manapilado. Galunan yung ginakuan kuya, ginalawag kuya. Right, magaling. Sa kay Carl John Mantak, Action Boy. Good morning, Action Boy. Kag Action Ann. Pag-greet ko tani, good morning. Kay Ninita Mantak, salamat, Ged. Siga, salamat man. Sa kay Neil Centeneo. Function na day ma. Why, si Beneda. Hindi ko sindi sa akon do. Hi, Carmen Ledesma and Kyle Blythe. Sige. Sa kay Ligaya Abeto. Good morning, Action Boy and Action Ann. Kay Paul Candazo. Good morning, Action Boy and Ann. Ginagreet niya lang ang pinalanggaon niya nga Iloy. Birthday sa buong Action Boy. Happy birthday sa kay Duran man Action Boy. Oo kay Marites. Marites? Duran Candazo? Mother sino? ya. Ha? Mother ni Paul Candazo. Oo, mother ni Paul. God bless you, ma. I love you. Ay, Yan nga. grabe ni si Kevin. Kevin na siya mo, si Kevin. Di ba Kasi tayo ni kat-kat na good morning Sa may na-blues ko na good morning Wow, thank you. Daway ka mga pang-interview raw. Pwede mo lang di ka pa Cherry Garcia, good morning, Cher. Mayong negosyo ta subong Okay na? Okay na kita? Okay na. Daw alang-alang na ito sa atong panahon. Mga ka-action, happy weekend. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 8, no? So, reminder liwat, ang curfew buwas sa Bacolod, August 9 will start at 8 p.m. to 4 a.m. Hastay na sa Agosto 22. Reminder man, ang mga merkado publiko sa siyudad sa Bacolod, 3 ka merkado publiko, Bacolod Central Market, Libertad Public Market, kag Burgos. Kung yung Bacolod North Public Market. Yes. Sirado buwas bango para sa disinfection. Suliton ko man, ang siyudad sa Bago nga merkado, magasiraman karon las 12 para sa disinfection, mabalik buwas sa ilang operation. Sige okay na? Okay na. Happy weekend everyone! Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team. Action and Defensor. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,